Sa ano, sa as my experience sa ministry, kasi tayong mga pastor, nabubuhay tayo sa pananampalataya, di ba? Nakabuhay kita sa pagtuo, pero ang pagtuo dapat obdangin natin sang bagay nga anuhan sang Ginoo yung atong pagtuo. Ano ba nang sabton himunan sang Dios ang atong pagtuo. Kasi sa just like i-share ko lang sa inyo, no, sang bago pa lang kami sa ministry, nagpamangkot ako sa isang kakarpintero, siling ko kung magpatindog kami sa mga light materials na ano nining church building, mga ginipaliwanag ko siya, amunikada ko, siling niya, pastor, 50 mil muni kulang. So, pagamal niya 50 mil, pagamal niya na 50 mil kulang, so, hindi mo kumakuha sa 50 mil, no? So, doon yung balapin ni ang, kasi may pagtuo kita, pero hindi kita bala mag-imublas ang butang, na mapuruso natin yung atong gina, ano? So, wala to na ano, wala to yan na tigayon, kaya ito siyempre, may pagtuo ka, pero wala po balapin na, updang sang i-exercise mo bala yung pagtuo sa Ginoo. So, diri ako nag-learn sa building na mo sa Piyak. Sang wala na ko sang choice nga dapat mapatindugin ako. So, ginistorya ko ang missionary. So, ambal niya sa akong baligyan sa akong 350,000. Pero medyo nag-anuanay ako kay siling ko, sir, sa subungay pa kami kwarta. Pero, akong ina nga, bayaran na muna, pero sino ko as sa subong, huwag pa kami kwarta. So, nagano lang ako, nagsiling ko, Lord, kung itubot mo nga, mapatino kami di building, provide lang nga mong kinanglanon. So, dito ko nakita ba lang, basta maghimo ka lang sa isa kabutang, ang Diyos mag-provide. No? So, i-kwanta to, no? I-cut na to na, sa paglipas na muna na hindi na tigay yung tanan. So diri ako mag-focus sa bagpo namon, bagpo. Siling ko, ano ko bala, wala ko kwarta. God knows, wala ko kwarta. Wala mo kami mga mimbro nga manggarano, wala mo kami mimbro nga masiling makasaranggid, wala nga magbulig sa amon. So, bisan gani sa amon gani nga, amon tayo sa offering, as sa mga ko, ano lang gina-tight sa loob ng mga offering. So doon ang kaysa medyo ginakulang pa nga ni kami sa amon nga mga ano ni, sa amon nga mga financial. Siling ko, Lord, masaylo kami sa lugar. Hindi mo kami pagbabayan. Kaya siling ko, Kristiyano kami, mga anak mo kami. Siling ko kung anak, kung kami mga anak mo, kagrason. China made of it. Ikaw na ba ang man si ma'am? Siling ko, kami mapoyan ang mapoyan ikaw sa amon eh. Mapoyan ka sa amon. Kaya siling ko, hindi kami makadto. Siling ko, provide mo lang kami sa lugar. Inang-inang lugar ngayon na nga ginabutindugan sa amon building. Kung ano gin pray ko sa Ginoo, doon man gin hatag sa Diyos. Barato. Ang siling ko, Lord, kung ginprovide mo kami sang lute, maprovide ka man sa pambayad namon, kagsang amon pang balay, kay way na kami balay, tapos gabaha pa, abi. So, ang akunta ni ano na, purpose is, ano lang, ground floor lang, pero ginpakita sa Diyos akon, pagbaha, atong bagyong paing, nagbaha nga 5 feet ang taas, sang baha. So, sabihin ko, pag 5 feet, di kami madlagan ko rin magbaha ni karon. So mapatindog kita po sa two-story building para mataas, para may in-case. So nga may ano kami, may in-case may baha, may takasan kami, may katuan kami. Pero ang problema din ako makukarta. Doon yung problema din ako makuha sa kwarta. Sini ko, Lord, ikaw ang source. Ikaw lang ang source. So I pray to the Lord, sabi siringan ni Pastor, pray always ang magkaroon sa pagtuo sa Ginoo. So doon lang ako ngayon, pray ako sa Ginoo, Lord. I-provide lang ang kinanglano namon para din sa amon nga, sa amon nga, sa amon nga, sa amon nga, sa amon nga personage.
So natindog ang personage, hindi ko na may kabalo kung hindi nagalalin ng kwarta nga. Hindi pa lang nagkakuan kabala nga, nga ang hindi man maubusan na sa kwarta, ang Diyos ka-provide sa, para sa mga materials. Natindog inaw, doon hindi pa tapos, pero nakatindog pa katindog pa nga kami sa mga telepunan, nga temporary nga telepunan. Although mainit, pero ginagamit kami sa Ginoo. And then, talagang ka-provide din ang Ginoo. So, kailangan ang faith, ipurso mo yung faith mo eh, practice mo yung faith. Nagatuo ka, tapos hindi mo i-practice mo pagtuo, hindi ka rin pag-iano sa Ginoo. Hindi, muna nakita ko gidya, basta may, basta magtuo ka, himuon mo yung pagtuo na ginahambal mo sa tagipusoon mo, ang Diyos ma-provide. Ang Diyos ang bahala sa financial eh. Sa nakita ko bala, so, yan, kabalong Ginoo, wala ko kwarta, wala ko sang silingan ng may arah ko nga amount nga, ng pangpatindog sa building. Pero may ginagamit ang Diyos nga kaysa hindi ganit kabalo kung ano na, parang sila taga Hong Kong. Hindi ko nga nikilala na sa Hong Kong. Mapadalas ang kwarta sa akon. So, nag-pre-request ng ina sa amon nga, magpa-pre-request lang sa iyang sakit. So, na-surprise ako sa kinanglan nung ginamon ng amount sa luti. Nagpadala siya sa 20,000. Para pulling niya sa church. So, hindugan ko to sa among pambayad sa kwan, sa 300,000. Kaya na makatipon ako sa 300,000 sa ano ni, sa down payment. Para sa among nga down payment sa luti. So, I challenge the members, although hindi mo man tanan na mag-comment na sa 1,000, ang kaysa 500 lang, di ba? Hindi man na-complete nga na, no? Pero sa grasya sa Ginoo, nakatipon kami sa 300,000, doon rin una namon. And then, hasta nga nakapatin, sa gabayad kami sa luti, gapatin kami building, o, oh, so kung wala ka lang, doon lang saligan mo ang mga membro nga nuna, ang mga membro nga gatag man sila nga tights, sa ilang nga ano ni, sa ilang nga first fruit. So, simpa siling ka nga, hindi man sila gaguro makabulig sa kung makapatindog sa ano. So, it is God. It is God nga nag-provide sa aton. Kailangan pagtuo naton, kailangan mag-move kagid eh, mag-makubra kagid ya. Nga limon, magpatindog ka building, magpatindog ka building. Inanin ka lang, magtuo ka lang sa Diyos, matuo ka lang sa Diyos, mag-provide. Mag-provide ang Diyos, nakita ko rin, mag-provide ng Ginoo. Sa pinaka milagro nga ba, pagi, mag-provide din ang Ginoo. Nga, misan, ang kanilang siligwani, misan may mga tao ginagamit, o parusina, natabo ang sitwasyon sa amon nga gin, ang amon mga membro, ginbautis man sa isang man kabaptis, no? So, nakakalungkot amon nga sitwasyon ba lang, kita-kita nga mga baptis, kita-kita ba lang nag-ano ni, kita ba lang nakakapuan ba lang, ako, kaysa daw, nagabalos na lang ako kung kaysa, no? Pero kay Malaw, ay man, amon na magbalos ka. So nagdamo nag-react, tapos, during that time sa nang ano na nang siging grabe gid ang kwansi na ang init daw sa sana may mga taga San Pedro man nga naga friend request sa akon. May mga taga San Pedro nga naga friend request sa akon. Kilala ko yung mga taga San Pedro. So sila nagpalatag sa akon sa luti kag sa building. I mean sa building gali sa building. Naghalatag sila, hindi mo rin kilala na ina mga naganon sa akon. Ang isa lang kilala ko na si Sir Donato. Nagpadala sa akon, tapos may isa dang tagayas ang construction shop na ng firm, nagla mga meron sa mga pangutrata siya, silinga sa kanya, pastor, padayon lang, kahit mapadayon ako pagbulig sa imo. So hindi ko nakilala, siguro inatandog lang sila sa Diyos. Basta ipurso mo lang yung ano mo, yung faith mo, kung anong desire mo sa tagipuso mo, nahimuon mo. Amo na ba lang, delight thyself in the Lord, and he shall give thee the desire of your heart. So, imuon mo lang ang magtuo ka, at the same time, himuon mo yung pagtuo mo, ang Diyos ma-provide din. So, munang subong, kaluwis ang Ginoo, nag-aula na kami sang ano, nag-abuhos, hindi, nag-ano na kami sang, ang amon lang stage na mo, stage, ginabulubang ako, mga 15 ka truck, 1,002, 15 to 20 trucks, 15 to 20 trucks ang kataas eh. Tambak, kas-taas ang ano, mga galapaw sa akong ang stage namon. Kasi, mga una siguro, mga muna. Mga sa 4 feet, duro ang taas ang amon ano ni. So, ano na mga 15 to 20 trucks.
So gin-challenge ko sa Huwebes, gin-challenge ko ang mga membro, siling ko sa ila. Kay among ang kusinon lang gating sa membro, siling ko, kinahanglan makita to kamo sa Sabado. Makilita na kita diri para itambak na ko sa ano ni ang ano ni ang bato mga bato. So sila nag-attend sang Sabado sang hapon pagtapos sa Luining, dito sila bulig sila. So din pagka Sunday, siguro talagang may itong wisdom sa Diyos na ginahatagla sa aton. Yung challenge ko sila, siling ko, ang aton ginbakal na luhot na ano ni, 4 trucks lang na, that is 4,800. So, kamo naman, siling ko. So, nakatipon kami 6,000 plus for another tambak doon sa kwan, sa ano ni, sa ano na, dira pa lang na. So, grabe ng kwarta ng waswaso mo, dira, sa stage pa lang. Why pa dire? So, pero sa nakita ko, hindi ganyan magpabaya ang Diyos. Amen. Ga-provide ilang Diyos, ga-provide yung saya sa mga pangkinanglan natin. Kasi, ining experience nga ini, nakita ko, sa na-hospital lang akong asawa. Kaya di lang medyo nagpuan ng akong pagtuo sa Ginoo, na pag may kinanglan ka, pag may need ka talaga, hindi ka pagpabayaan sa Ginoo. Amen. Kaya ang asawa ko, nagasakit ang iyang atiyan. Nagdos imaw, tapos kasakit ng atiyan, galing kay, ano na siya, na high blood, na, anong tawag sinining, pag nagabusong kablangan na high blood, na, Iklamsya siya. So, ginpapili ako sa doktor, hindi ko tani pagdalhon, kaya wala ko kwarta gani. So, gindalo ko sa ospital, hindi pa ko kapating nga nga konbulsa, pinimilang may ulo nga kwarta. Di ba? May provision din ang Diyos. May provision ang Ginoo. As hanggang sa nakagawa na kami, manugwa kami, wala ko sang kwarta, may balairan kami nga 25,000 to 30,000 para kay misis, para sa bata. Pero ang bata na muna matay. Di rama sa church na muna ginlubong, gagahon ko lang, padala ko lang sa karton, ginlubong, para hindi na kami mga itsibla sa mga birth certificate, mga ano na. Dito man sa simbahan laging patindugan naman dito, dito man ako yung palubong ang bata. Kay gamay malang daw, isak tumalang ako, kaukbalan lang, namigamay. So sa nagawa na kami, magnugawa na kami sa amon nga sa ospital, hindi ko kagawa. Kay si Mrs. wala pa kami ang pambayad. Nagkarto ko kay sa mga sa pulis nga may nga ang utod niya sa ospital, nagpakituloy lang ako nga kung pwede makagawa lang si Mrs. bayaran lang naman ang ano, gagawa naman lang garantor. Kato ko kay Gobernador Marquez. Siling ni Gobernador Marquez, kuha ang imong medical ano mo para makita ko. Oy, pagbalik na ko na ato na si Gobernador sa ano sa conference room. So 2,500 lang nahatag sa akon. Siling ko, Lord, kulang ini. Then ay gahibi na ko sa Ginoo, galuhod ako sa amon nga balay. Gahibi ako sa Ginoo, ko Lord. Parang nagdumduman ko balang Israel. Ay dahil dumdum ako ng Israel na why napakatuan ka bala? Why na sang wala na sila sang palagyuhan? So parang sa kon amuna nga why na ko katuan? Wala mako kilala, wala ko katuan. Siling ko, Lord, make a way. So nung pag-load, pag-imin ko, nag-ring, siguro ay nung ko, nagkataon lang ko na, no? Di ko kabalo, nagkataon lang bala. Pagtapos ko pray, pag-ibal ko imin, nag-ring akong cellphone. Nagtawag ang akong membro, siling niya, Pastor, may nagapangita diri sa imo sa ospital. Ini nagapangita ng mga tao sa ospital ay kakaabot lang hali sa Hong Kong nga nag-attend sa amon sang Sunday. Sang Sunday, nakatin ang nanay said, pagali sa airport, gindala niya sa ano, gindala niya sa simbahan. So after my preaching, nag-testimony ako gamay po tungkol kay Mrs. Nabatian niya, and then hindi ko siya kilala, hindi ko siya membro. Hindi ko nga siya kilala, first time na ko nakita siya sa ano, sa pag-attend niya sa amon. And then pagka Monday, ginpatawag niya ko to sa hospital, sa iya nga utod, pahula mo niya ko 25,000. I mean 35,000 pang ano, pang bayad sa hospital. So about it, grabe akong kalipay kay hindi ko makilala kung gamit sa Diyos na makagawa mi sa hospital. Tapos nga, Pastor, ining kwarta ni, ipahulam ko ni sa imo, bayaran mo lang kung paano mo bayaran, kung sa paano mo paraan bayaran. So then, di pa salamat ako nakagawa si Mrs. na bayaran namon. Pagka Huwebes, nag-attend siya liwat, ay nakabatis ang preaching about tithing.
So nagapauli, nagapanaog na kami, silinga pastor, atong ginpahulam ko sa imo, hindi mo na ito pagbayaran ha, kay tithes ko na lang ito sa Ginoo. Kita mo, grabe ang blessing sa Ginoo, no? So amo itong nakita ko nga, siling ko, pag may needs, may iba nga need ka sa kabuhi mo, hindi ka ginpagpabayaran sa Diyos. Kinali ang yung need mo, yung fight mo, updan mo sang step kay ang Diyos ma-provide gyud sang aton kinanglanon. So sa ining sa una na mga building kag pangaduhan, nakita ko kin nga ang Diyos ga-provide gyud sang tanan na kinanglanon. Wala kami sang mga pwede mo masaligan nga mga miyembro nga pwede mag-provide sang amon kinanglanon, wala. So nakita ko it is God na ginagamit yung mga tao para ma-providean ang buluhat mo sa Diyos. Kasi hindi kita pagpakawayan sa Ginoo eh. Amen? Amen. So diyon lang no, ang akon lang medyo naglawig ang akon nga testimony ay gusto ko i-challenge kita tanan nga atong pagtugdan takid sang nang imuon takid kay ang Dios ma-provide gid sina sang atong kinanglanon. So amon lang padayon lang provision sang Dios sa amon nga financial ang kinanglanon para sa amon nga church building. So sa stage na kami medyo kapatapos, medyo hindi pa man duro mga 75% ang amon nga stage. So pag natapos ng stage namon, sunod na ang kwan sa kilid hanggang sa likod, ang sa likod na. So kabay pa nga ang Diyos padayon nga mag-provide kay basta hindi lang tambaguntat ang Diyos aragid na nga mag-provide sa aton kinanglanon. So kabay pa nga padayon na kita kay kita naman kita may mga pagsubok man sa kabuhi, no? Tanan kita nag-agi man sa sitwasyon nga kung kaysa daw abi mo daw gipabayan ka sa Ginoo pero hindi gali kay napabayan sa Diyos. Ang lang ang Diyos nag-provide ka, nagakita sa ato makinang lamon. Salamat yun. Amen. Okay, thank you.